Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Sa 13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sa Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 15, tuig 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod, kag mabatian pagi sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Sabing inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Isa sa mga suspect sa Rise Investment Scam nanginwala. NBI Bacolod ginapreparar na ang kaso. Isa kagatos ka mga tricycle driver o kung driver gin-impound tungod nagbiyahe sa pihak nga naka-modified ECQ ang Bacolod. Sa balita national, Presidente Duterte ginaprubahan ang rekomendasyon nga pasakaan kaso ang mga opisyal sa PhilHealth nga imbolbado sa anomalya. Malakanyang ginpanginwala ang aligasyon nga ginatago ang salin ni Presidente Duterte. At sa atong balita international, India nakarecord sang masobra 81,000 kabagong nga kaso sa COVID-19. Sa sports balita, Forbes ginhingadlan si Lionel Messi nga pinakamanggranon nga soccer player sa kalibutan. Kag sa atong balita entertainment, anay singer nga si Carol Banawan nagabusong sang iya ikatatlo nga baby. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito kamay Agad pa siyang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga wala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Lasay sa 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginapreparar na sang NBI Bacolod ang mga dokumento sa pagpasaka sa kaso batok sa 3 ka mga persona nga ginaligar sospetsado sa likod sang multi-million rice investment scam sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, ginkompirmar ni NBI Bacolod Head Attorney Renwa Baldovino nga duwa ka mga babae nga legal ang edad ang primary suspects apang may isa pa ka minor de edad nga naulamid o kung nagwa ang ngalan nga may kahilabtanan sa rice investment scam. Suno kay Baldovino, 30 ka matag reklamo ang nagpadangat sang reklamo sa NBI Bacolod kag gilayon Manila ginhatagan sang aksyon. Nagalaom si Baldovino nga mas madamo pa ang magapadulong sa ila talatapan kag magapasaka man sang panumbungon bangod base sa ila investigasyon. Nagagwa nga masobra isa kagatos ang nag-invest sa mga ginatudlo nga suspect. Kaso nga large-scale estafa in relation to Republic Act No. 10175 o kon Cybercrime Prevention Act of 2002 ang ipasaka batok sa mga suspect. Palayag pa ni Baldovino nga mahimo nga mangin non-bailable o kon wala sang piyansa kag reclusion perpetuang ang penalidad nga ipatong sa mga suspect kung mapamatud-an nga guilty sa kaso bangod sang kantidad nga imbolbado sa scam. Ginklaro sang isa sa mga ginatulo sospetsado sa likod sang multi-million rice investment scam nga isa lamang siya ka investor. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod kay Jennifer Nieves, 29 anyos sa Barangay Estefania sa syudad sa Bacolod,
Ginpanginwala sini nga partner niya sa negosyo si Kerja Raya Gonzaga, 31 anyos nga isa man sa mga ginatulo suspect sa investment scam. Dugang pa niya Nieves nga yara lamang siya sa umbrella sa investment scheme ni Gonzaga. Apang aminado ini nga nagapangita man siya sa iban pang mga investors para sa ginatanyag nga negosyo ni Gonzaga. Ginsaysay ni Nieves nga bulan sa Mayo tuig 2020 siya sa nga nagsulod sa investment kag nagsugod lamang sa kantidad nga 50,000 pesos. Ginkalipay sinikuntani nga matapos magakuha sang una nga payout kag naengganyo nga liwat nga mag-invest tubtub nga nagdagat sa milyones na ang total investment sini. Suno kay Nieves kung sumahon ang tanan nga investment kag ginansya kalakip na sa nga mga investors sa idalom sa iyang ngalan nagalabot ini sa 68.5 milyones. Sa karon nagapangayo si Nieves ang paghangop kag ginpabutyag nga isa man siya sa mga biktima sa investment scam. Nagpasalig naman ini sa mga investors sa idalom sa iyang ngalan nga ibalik niya ang kwarta sa tion nga makahatag na sang payout si Gonzaga. Sa iban nga balita lokal, kapinisa kagatos ka ba tricycle drivers ang ginisyuhan sang citation ticket o kon gin-impound ang ilang tricycle bagod sa pagbiyahe bisan ginadumilian si dalom sang modified ECQ sa syudad sa Bacolod. Setyembre 8 sang ginpaydalom ang syudad sa MECQ kag isa sa mga pulisa amo ang pagdumili sang public transportation. Ginpahayag din Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang pamuno sang bitaw kalabanan sa rason sa manadakpan among luyag makakuha sang pasahero bangod sa kapigadohon. Suno kaya si Buche, may mga pasahero man nga nagasiling 60 pesos ang ginasukot sa kada sa ila kag ini ang makabig nga overcharging. Ginklaro niya si Buche nga ila lamang ginasunod ang Executive Order No. 60 agin papadaog ni Bacolod Mayor Bing Lunardia. Ang penalidad sa madakpan ang nag-umpisa 500 pesos tubtob 1,500 pesos. Samtang gina-impound naman ang mga tricycle kung wala sang ORCR kag driver's license. Kag ang mga violators nga kumpleto naman sa dokumento ang gina-issuehan naman sang citation ticket. Rough estimate ko siguro mga more or less 100 na ang manatakpan natin siya. Una-una siguro dahil sa kapagyaduan na talaga dahil ang gusto man. Portion sang palayag ni Bitaw Head si Buche. Ginaduso ni Bacolod Congressman Greg Gasataya ang pagbasaka sang pondo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa 2021. Suno kay Gasataya, ang Vice Chair ng Committee on Finance and Appropriations, damlag lang, nagpatigayon sila sa pre-budget deliberations kag nahibaluan nga ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang may proposed budget nga 168 milyones pesos, mas mataas ikumparar sang kapin 89 milyones pesos subong 2020. Nagpangabay si Gasataya sa DOH nga kung mahimo, mapasakaan pa ang proposed budget sa masunod nga tuig bangod ang hospital nagakinahanglan sa 600 milyones pesos para sa ila operasyon sa kada tuig. Ginpalabot man ni Gasataya ang pangabay kay DOH Undersecretary Maria Villarverde nga i-considerar sa ila computation ang karon nga sitwasyon bangod ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang dako nga hospital sa Bacolod nga ginadalaan sa mga severe cases ng COVID-19. Suno kay Gasataya, ginpahibaluman niya ginpahibaluman siya ni Villaverde nga ang nasambit nga hospital ang nanakip sa makabaton sang pondo sa idalom sa nga Bayanihan Act 2 kag iban pa nga mga programa sang gobyerno nasyonal. Sa dugang pa nga balita lokal, gin-pull out ang pila ka mga pulis na ginpahamtang sa border checkpoints para i-deploy sa mga quarantine facilities sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni BCPO spokesman Lieutenant Colonel Ariel Pico may mga pagbago sila deployment plan matapos man ang mass testing ginpatigayon sa syudad. Suno kay Pico, kada police station sa mayroon sang duwa ka mga quarantine facilities nga ila ginabantayan. Nag-pull out man sila sa kapulisan nga gindugang sa contact tracing team sang PNP humalin sa 16 ka mga personnel ginhimo sa karon nga 44. Palayag pa ni Pico nga dako ang nabulig sang 40 ka mga personnel nga nag-augment gikan sa Regional Mobile Force Battalion. Bangod kulang ang personnel sang BCPO sa pihak nga naka full alert status ang kapulisan. Magapermahanay sang kasugtanan ng gobyerno sang Sagay Negros Occidental kag Philippine Economic Zone Authority kun PEZA angod sa pagtukod sang Northern Negros Agro-Industrial Export Processing Zone. Ang permahanay patigayunon buwas Setyembre 16 pagiman sa virtual signing ceremony sa Sangguniang Panlungsod Session Hall. Ines sa tungwa ni Mayor Alfredo Marañon III kag PEZA Director General Charito Plaza. Ang kasugtanan among basihan para ma-develop kag ma-promote ang expanded nga
160 ka hektarya nga propiedad sang local government unit pagi sa usufruct agreement. Ini magluwas sa 20 ka hektarya nga una na aprubahan sang city government kag Office of the President sadtong 2008 para i-develop ang propiedad kag buksan sa lokal kag dumuluo nga negosyante. Suno kay Maranyon, ang Export Processing Zone ang makahatag sang trabaho sa mga returning residents nga nagapauli sa ila lugar pagi sa balik probinsya bagong pag-asa program nga kabahin sa post-pandemic recovery plan sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ugali ang pag-inom sang TTX 500. Bangod mayara ini sang 3 ka anti-diabetic. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga live nga naga-monitor via Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod, and welcome na sa first batch sa aton sining greetings time sa mga ka-aksyon naton nga aton gina-recognize sa tion sang commercial break. So isa-isahon naton i-check ang aton sining mga ka-aksyon nga naga-pa-check attendance kag naga-monitor tonight, no, Tuesday night, mga ka-aksyon. Good evening lang kay Ma'am Yvonne Buasher. Good evening, Action Sir Dale and Ma'am Ann watching live from Germany. Dana sharing. Salamat gid, no, sa mga naga-monitor tonight. Pwede nyo gid nga ma-share ang Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod para damo nga tao ang aton sining nga ma-edukar kag mapahibalo sa mga latest news nga nagakahanabo diri sa lokal kag sa national man. Ara naman si Sir Bia Jonathan, Action Day, Action Ann. Good evening, Ma'am and Sir. Una sa balita, una sa action. Salamat na kay Sir Bia Jonathan. Ara man si Sir Dennis Richard Tibor Roma, si President. Good evening, Papang Dale. Mami Ann, monitor lang ko diri sa may San Enrique. Great kuman si Ray Jean Tan Villalon kag Anthony Jones Tabulong Havilo. Nalista nyo na kag sa mga ka-energy sa Energy Funds Club. Salamat gid, God bless. Thank you so much. And si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido. Good evening, Action Dale and Action Ann. Action Ann, may mga nagapatamyaw dira si mo. Go ahead. Yes, thank you so much, good Action Dale. By the way, happy birthday danay kay Day Dimple danay lang. Para kompleto ang iyong Happy birthday. dahil lang good Action Dale. Day Dimple Servidad Gilisanga. Happy birthday dira sa imo, Day. And God bless and halong always. Sige, sa mga ka-aksyon naton nga naga-monitor man sa Subo nga gabi, ay naging action dahil kado medyo mahina ang kalaban ng aksyonan. Diyan dali ang ganda. Si Ma'am Elizabeth Malaka-Gamala, monitor to your program, especially to Malaka family. Keep safe, God bless everyone. Si Sir Lito Dayap, may gabi sa inyo nga duhaga, pamati lang ko sa Facebook. Salamat gid kay Sir Lito Dayap. Sa kay Sir Roland Octavio, good evening Action Dale and Action Ann watching sa Seoul, Korea. Sana all. Sana all. Sana all. Mayong gabi na ko sa kay Elmi nga naga-monitor sa Quezon City. Keep safe sa tanan. Sige, sa kay President Dennis, thank you, good. Good evening ko sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Sa kay Mama Jocelyn Arisabita Olak, good evening man. Sa kay Raymark Condes, good evening.
Kaya Julie or July, Dorla Celestial Hunco Texmana. Good evening, watching from UK. Stay safe always. More power sa inyong programa. Kaga God bless. Kaya Misa or Ma'am Ana May Villarias, good evening man. Sa kay Labayan Eduardo Jr., correct pa? Bantay na nanay. Mayong gabi mandira sa imo, Sir Asa. Kay Sir Eduardo Labayan. Kay Rose ni Villanueva, Aksyon del. Aksyon del, mayong gabi lang dira. Sa mga taga Payaunon kag sa inyo, God bless. Sige ma'am, thank you so much. Or basi lalaki ni siya, basi magsala ko. Si Ma'am Rose Guevara, good evening Action Dale, watching live from Alabang, Muntinlupa City. Keep safe always, God bless. Ikaw man, Ma'am Rose Guevara. Araman si Ma'am Olive Prado kaina, South Korea area. She's from Riyadh, KSA. Keep safe and God bless. Maramong gid nga salamat kay Ma'am Olive Prado Gargaritano and si Vice siya no, si Anthony Jones. Hindi na siyang Vice, si Regina, Vice. ng secretary na siya. Secretary. Kabalo ka, note na to nila kagabi, ginawag-lawag ta. Okay, so amat-amat lang galing na tukod ng mga officers. Si Action Dorel, kabalo ka kung ano ang ilagin sulat yung Action Dorel. Mabalik na ta, karon. Stand by. Balita, una sa aksyon! Lasay sa 34 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Task Force sa PhilHealth nga pasakan sang kaso mga opisyal sang ahensya bangon sa paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag revise sa Penal Code. Sa iyang televised speech, ginpahayag sang presidente nga magapaydalom sa investigasyon ang mga opisyal. Sunod naman kay Presidential Spokesman Harry Roque, kalakip sa pasakan sang kaso kriminal kag administratibo, amusan na PhilHealth President Ricardo Morales, Senior Vice President Jovita Aragona, OIC Calixto Gabuyed Jr., Senior Vice President Renato Limshaco kag Israel Francis Pargas, COO Arnel de Jesus kag Division Chief Bobby Crisostomo. Ginarekomendar man ang task force kay Presidente Rodrigo Duterte nga ipakanumdum kay Health Francisco Duque III, kag iban pa nga ex-official members sang PhilHealth Board ang sa grave consequences of action or inaction. Ginadusok sa isa ka mamalidha ang pag-issue sa whole departure order kung HDO batok sa mga executives sa PhilHealth may kang tanan sa ginaligar anomalya nga nakapalibot sa ahensya. Sa statement, ginpahayag ni bagong henerasyon na Party List Representative Bernadette Herrera D nga ang proseso para sa Immigration Watchlist, HDOs kag Interpol Red Notices ang dapat ipreparar sa PhilHealth executives para kung makumpleto ang tanan, mangin mahapos ang tikang nga himuon. Ginapilar man sa mamalida sa DOJ kag NBI nga gidayon mag-issue sang kinahanglanon nga legal authorization para sa file kag computer sang PhilHealth agud masiguro nga mabedensya hindi madula. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga nakafile si Presidente Rodrigo Duterte nga statements of assets, liabilities, and net worth o konsaln para sa tuig 2018 kag 2019. Iniapisar nga hindi available ang mga dokumento sa publiko angot sa salen sang Chief Executive. Ginapanginwala ni Roque nga may ginatago nga impormasyon sa publiko ang Presidente bangod suno sa iya. Una nga tuig ni Duterte sa pagka-Presidente, luyag na sini ang transparency. Ginaduso sang Associated Labor Union sukon ALU Trade Union Congress of the Philippines nga iban sa mga LGU ang videoke kasunod nga mayara sang mga naga-online class kag naga-work from home. Suno kay Alan Tanhusay ang spokesperson sang grupo, dugang nga perwisyo ang gahod sang videoke sa mga naga-eskwela kag nagatrabaho online. Dugang pa ni Tanhusay, maibanan man ang stress sa mga empleyado kag online students kag subong man mga manunulo, ilabi na nga nagakabudayan man sila makakuha sang signal. Una, nga ginpalayag sa provincial government sa Cavite pagi kay Governor John Vic Remulla,
nga nag-video kay sa gabi ang magkabig nga paglapas ng curfew hours apisar nga ginahimo ini sa sulod sang balay. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 37 Action Radio Philippine Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa atong sining greetings time. Karon nga Tuesday night action we have 93 Facebook Live viewers, no. So please like and share this video and i-search nyo man action ang Energy Fans Club para sa aton nga mga ka-aksyon nga mga avid listeners sa Action Radio Bacolod para matabat nga magdako ang aton sininga Energy Fans Club. Yes, Action Day. Tsakto, Action Day. Ang speaking sa Energy Fans Club, sugpunan ko ng Action Day ang istorya. Kay kagapon sa ngaton man nga program, di ba nag-mention ta kung sino ang mahatag. Gin-mention mo sa akon, isa lang to actually ka kilo mo. Isa ka kilo nga pork chop. Ang nabatian nila, 10 ka kilo Action Day. May kabalo sila nga may ginasagot nga mababoy. Nakibot ko. Ang siyo mo naman niya, do ka correct, 3 ka kilo nga pasayan. Si Action Dorel, ginder pa sila. Hambal ni Action Dorel, within the 30 seconds, tubla mo, within 30 seconds, ilawag nilang tanan-tanan kay si Action Dorel ang masalo. Oh, bongga, si Action Dorel. Ano mo galing kay wala nila na kumpleto. De, ang gin-suggest, ang kay Action Dorel, isa kalitson. Correct. Sakto na. Afford na ni Action Dorel. Oo. Inatanan, ano tawag na Action Dale, matabo na siya kung matapos na si COVID. Ang makutik pray talaga matapos si COVID para December, makatipon. kung tauhay ng sitwasyon na action pwede kita ma-share ang aton sining mga simple blessings sa mga ka-action naton. In return man, sila nga support sa aton sining pagpangalagad. So sa mga taga Bacolod dira, kag Negros Occidental, nga naga-monitor tonight, please search you ang Energy Fans Club. Sadya lang ni aton. Kag na, may action nga maka-interact kabala, simo sining mga followers man no, sa social media. Ang isa pag in-action deal, daw makabulig man nga magpalas ang aton nga stress, makayuhom ka bala, even nga mo na nagatubang kita sa pandemic, pero kung may makitaan kadara nga mga post dira abis ng ilagid nga president nga si Dennis, di makayuhom kagi. Dapat si Sir Dennis, si President, dapat ma-prepare ka na Sir Dennis ang history kay Energy Fans Club sa nagsugo. Yes, ang imo pag-speech da ha. Paano mo na initiate kay during meet-up action dapat mas speech gini si Sir Dennis, no? Sakto na. Pero proposal pa lang niya, nothing. Wala pa sang final. Ginaduso ni namon nga duwa ni Action Day. Ginawa duso na namon para sa imo Dennis. Mag-prepare ka na da sa imo nga speech and subong man ang imo dira nga ano to kanang mo liwat Action Dale? History. Sang Energy Funds. Pabulig ka kay Action John Diaz. Sagad na sa. Diyan pabulig ka layout kay Action Action JM. Sang tarpaulin. Sa tarpaulin paget. Okay. Pabulig ka. Kung sa ano naman niya sa mga location, si Mommy Eden mo kag si Mommy Dorel mo. Kung mga kami, mga kilid-kilid lang kami. Let's pray lang nga maghagan-hagan ng sitwasyon para at least maka-banding-banding man kita. Upod ang aton sining mga Energy Fans Club members. So wala pa naka-search, no? So search lang Energy Fans Club. Kaya everyday action may isa, tagduwa kita nga mga additional members, mga newbie. So gina-welcome naton sila sa aton sining growing family. So sige, sa mga ka-action natin nga nag-monitor, sa kay Raymark Condes, kay July, kinalawag ko na siya kagina, sa kay Chris Vilma Treyes, kay Esther Lynn, dasigon ko na lang ha, kay medyo limited na. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, shout out yung tanan nga friends and relatives sa barangay Sumag, nga nagapamati isubong. Sa Ramos kaga Ilon family especially, sa kay Mikey Ilon Caitlin Morales, kay Martin Aliling, kay Abril Bibal Eusebio, kay Norberto Moroy Trasona,
nga naga-monitor sa area sang La Castillana. Greet lang kuno dayon si Trust nga nagapamati man. Sa kay Ma'am Ana May Villarias, tamyaw niyang bata niya nga si Andrea kag si Andrew sa barangay Villamonte. Salamat, thank you so much sa mga wala na muna nga gaw ti may next pa man. Thank you, Gid. So standby para sa Balita International, Sports kag Showbiz. Salamat gid and halong kamutanan. Sa detalye sa atong balita international, naglabot na sa masobra 4.9 million ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa pungsod India. Sa nakaligad nga 24 oras, masobra sa 81,900 pa ang nadugang nga kaso sa nga sakit sa pungsod. Masobra sa 3.8 milyones naman ang nag-ayos sa COVID-19 sa India, kag masobra sa 989,000 pa ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. May na-record man nga dugang nga sa masobra 1,000 ang napatay sa COVID-19 nga nagdala sa kawilugan nga masobra 80,800. Ang India sa naibaluan ikaduwa sa US nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 sa bug-os nga kalibutan. Sa balita, sa aksyon! Sa sports balita, nagapabilin nga si Argentine Lionel Messi ang pinakamanggaranon nga soccer player. Basta sa reports ng Forbes, sa mga pinakamanggaranon nga soccer player karon nga 2020, si Messi ang mayroon sang total earnings subong nga tuig nga 126 million US dollars, 92 million dollars ang gikan sa iyang suweldo, samtang 34 million dollars naman ang gikan sa iyang endorsement. Si Messi 33 anyos ang yara na sa final year sang iya nga kontrata. Sa balita, sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, nagabusong sa karon sa iya ika-3 na nga baby ang anay singer nga si Carol Banawa. Ang anunsyo ginpaagi man ni Banawa sa iya Instagram post nga may caption nga hindi na ini makahulat sa pagwa sang iya third baby. Ang ika-3 nga baby ni Banawa ginapaabot nga magwa sa Abril tuig 2021. Madumduman matapos migrate sa tuong 2003 ang anay singer yara karon sa Estados Unidos upod sang iya bana nga si Ryan Crisostomo kag duwa nila ka mga kabataan. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 46 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hinyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Setyembre 15 tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!
Aksyon!